Hala, multicab nga may karga nga containers ang gasolina, hinali nga nagkalayo. Mga sakay maswerte nga nakaluwa. Sa Ilin Pedreso nakatutok. Ang driver! Wala tao na, wala. Ginlamon sang kalayo ang multicab nga ini samtang nagabiyahe sa barangay Sumag, Bacolod City, Biyernes ng hapon. Sa video sang isa sa mga nakasaksi makita ang dako nga kalayo kag maitong nga aso gikan sa nasunog na salakyan. Mapatian man ang pagkabalakas sa mga residente sa palibot sa kahadlok nga basi maglupok ang salakyan. Bombero! Bombero! Liyog! Oh my God! Nataranta, nakuto nga time kay abi kuya jeep nga pasahero bala nga damo sakay kag nasunog na siya. Nagkalasunog na mayo lang kaluyan, naglumpat ang dayon ang driver kag ang pamilya to gali ang sa Pronset. Nahibaluan nga ang salakyan ang ginapanag-iyahan kag ginamaneho ni Richard Barnales, residente sang Banwa sang Murcia. Papauli na kuntani sa Murcia ang pamilya sang natalupangdan sang driver nga nagkalayo ang likod nga bahin sang iya multicab. Hinali na lang kuno nga nagkalayong likod. Pero ako, ang likod na wala na sang unod, kundi isa lang ka container sang gasolina may karga sa. Kag according sa iya ginhigtan niya man kuno, pero hindi sa kasigurado kung hugot. Isa man sa ginatanaw posible gintunaan sang kalayo amo ang battery sang salakyan. Gani pa hanumdom sang BFP sa mga driver nga sikyaron sang maayo ang ginamaneho nga salakyan antes magbiyahe. Hindi kita magkumpiyansa nga bisan narata sa atong asandalanon while sa travel ta may posibilidad gyapon nga masunog ang salakyan, especially mga direct wirings na dapat i-check tagin na from time to time, ipa-check tagin nato ni mga wirings kay iba na gabritol na tungod sa kadugayon. Padayon pa ang investigasyon sa insidente. Upod kay Roel Bangoy, Eileen Pedreso, One Western Visayas.